Sa nagahambal nga kulang ang size meal o kung 8 meal nga amelioration, pahigad ka mo. Kaya matutuod nga madamol ang guya, ara sa Canada, mahuya ka mo sa iya. Chay, gusto mo makabati bagteng? Pangga, bagting nga ang lingganay dira. Pero antes na makita mangyawming Pasig City, lugar sang Pintados Festival. Tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyong paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo to si Chay nga sa Canada, puwerte ka demanding. Gani kamo sa Pilipinas da, huya kamo. Pwede siya mas hindi kontento sang iya nga mabaton nga 2,000 Canadian dollars. Kamo na bahala mag-convert kung pilain na. Kulang para sa kay tiyay ninyo. Gani, dalon ta naman ini sa punto por punto. Bes ka nagatagi ti ang init, bagtingon ta ang lengganay. Handa na kamo? Una nga punto, pangga, bagti nga ang lingganay. Una nga punto, amo ni, opinion ko lang gid. Inang puro pa interview, maayo ina sa istasyon kay damo ang viewers nila. Pero, kung may mahambal ikaw nga hindi amo, pag amo ginang natabo, madamo ikaw sang mahambal nga hindi amo, ikaw ang kaluluoy, kaya siyempre ikaw lang yung i-bash sang mga tao. Inang imo pakigbato, inapagwa sang imo nga hibobonot. Oo, okay kinapagwa nimo ti after ano ang matabo dira. Sang nabatian na nila ang imo nga reklamo. Anong himuon sang gobyerno sang Canada? Unahon kang OFW o kung unahon ang citizen nila? Kaya mo rin tsak. Pagkatapos nimo pagwa sang lain sang imo nga buot, ti ano karon? Salbaro nilang bata nimo o kung ang pamilya nimo nga ara sa Pilipinas? Hindi. Unaho nilang mga bata dira sa Canada o kung ang pamilya nga ara sa Canada kay ti amo ina iyang inchakto. Kuha mo ang punto. Gani, inom kape para mahimas-masan ka. Ikaduha nga punto. Pangga, bagting ang lingganay liwat. Ikaduha nga punto. Ang ginahambal ko permi nga kung may problema ka, hindi mo pagdalahigo ng mga tao. Sigurado gid ako sa kadamo-damo sang Pilipino sa Canada, wala na sila nagatagsang consent para nga ikaw mag-voice ang opinion nila tanan. Kay may ara ko yung nakita nga mga post nga nalipay sila sa batunan nila. Kung ikaw man lang yang domay pinaglalaban nga kung hindi ko kabalo kon ano. Gani ko na ko sa imo. Nami ka ba siyahan sang ice water para mamarasmasan ka? Ikatatlo nga punto. Pangga, bagtingang lingganay liwat. Sa ikatatlo nga punto, be grateful. Pasalamat ka kay may 2,000 ka Canadian dollars. Kami diri nga mga OFW, wala sang may nabaton biskan 5. Ang iban diri sa amon, no work, no pay pa. Kaya anong ipadala sa Pilipinas? Anong ipadala sa bata? Anong ipadala sa pamilya sa Pinas? Wala, mga nga sila. Gani, paminsara maayo kay ti ginasagod ka. Ikaapat nga punto. Pangga. Hanuta. Ang lingganay da. Sa ikaapat nga punto, 2,000 Canadian dollars, tumakulang gid man sa nabatian ko sa mga ginapanghambal nimo. Medyo madayaw ang imong lifestyle dai. Imagine na, apartment mo pa lang 1,500. Kung ikaw naga-save o kung gusto nimo makasinot para sa bata nimo sa pamilya sa Pinas, hindi ka magwasang 1,500 nga apartment, may ara dira tag 500. Komportable na ina. Tapos sa pagpagwa pa to nimo sa may interview, baw naka red lipstick. Sa home, blending buhok ag bag-o riban. Kaya siyempre magwa ikaw sa interview. Ay, bot.
Antes may ihambal nga tinaga, binagaga. Ikalima nga punto. Katapusan. Ga, Yeah. hanuta to dong lingganay da. Sa ikalima nga punto, pamati maayo. Kung maghatag man sang extra nga kwarta ang gobyerno sang Canada, unahon tanay mga doctors, mga nurses, mga nursing aides, mga frontliners. Sila ang dapat tagaan tas ang increase kag tagaan sang medyo dako-dako nga kwarta. Nga abi unahon kagid. Ano ang special nga ara sa imo? Abi ipahatag sang maayo sa akon. Kaya hindi ko maintindihan. Kaya syempre sa tinuon subong, ara ka man lang sablay ninyo. Gaduyo sa panimalay nimo. Kaya ang special sa imo nga at increasean kag kapadakuan ang ihatag sa imo. Ipaatag sang maayo kay kun hindi, isulod ko ng ulo mo sa lingganay kag bagtingon nga bagtingon hasta nga mamurag-muragan ka. Pasalamat ka kay ginasagod ka. Hindi kay magwangwang nga wala man sang unod ang ginawakal nimo ya.